Sa pagpamati sa sining aton kada adlaw nga programa. Ako si Pastor Ipafrasakar. Nagapasalamat sa inyo matutom nga abri sang inyo nga Facebook. Agod nga makakita, makapamati sa sining minsay. Malipot nga minsay nga naghalin sa pulong sang aton Ginoo. Mga pagpakamusta sa aton mga kabiyanan nga nagatanaw karon, duha ka viewers sa karon, kabay pakuntani nga inyo man i-share ini nga mga kamatuoran agud nga inyo mga Ilonggo speaking Facebook friends makakita kag makabati sang minsay na hanungod sining pagpasaylo naton sa aton nga kaugalingon. Forgiving yourself and moving forward in faith. Ini balang pagpasaylo sang aton kaugalingon. Isa ini ka matamis kag malinong nga eksperyensya sa aton nga kabuhi. Kay kung hindi kita makapasaylo sa aton kaugalingon, mabudlay sa aton ang pagpasaylo sa iban nga mga tao. Forgiving oneself through Scripture means seeking guidance and wisdom from the teachings of the Bible. Agod nga madaog, ma-overcome ang mga balatyagon nga may guilt nga kita salan. Balatyagon sang kahuya, balatyagon nga nagabasol sang kaugalingon. Ang Balaan Kasulatan nagahatag sang madamo nga mga ehemplo sa pagtudlo sang kapatawaran o kon kapasayloan. Halin dira sa Dios kag halin man sa iban nga tao. Kag ang Balaan Kasulatan nagahatag sang giya kung paano naton ma-extend, ma-express ang amo nga kapasayloan diri sa aton nga kaugalingon. Isa sa mga ehemplo sa ginatawag naton self-forgiveness, no? Dira sa Balaan Kasulatan, amo inang 1 John 1:9 nga nagasiling sa English, if we confess our sins, He is faithful and just and will forgive us our sins and purify us from all unrighteousness. Ini nga bersikulo abyan nagapadumdum sa aton nga kon aton isugid o kon ikonfisar ang aton mga sala sa Dios, ang Dios magapasaylo sa aton kag tinluan niya kita sa tanan nga pagkad indi matarong. Importante nga aton tuuhan saligan ang gahom sang Dios sa pagpasaylo sa aton. Kag ang pagsalig sa iya nga bugay kag sa iya kaluoy. Isa pagid ka ehemplo nga makita sa Pilipos kapitulo 3 bersikulo 13 kag 14. But one thing I do, forgetting what is behind and straining toward, moving forward, striving forward what is ahead. I press toward the goal to win the prize for which God has called me heavenward in Christ Jesus. Ini nga mga bersikulo abyan nagatudlo sa aton nga aton i-focus ang aton palaabuton kag aton ihaboy, aton isikway, aton ipapalayo sa aton inang panghuna-una nanungod sa aton mga kasaypanan, kasalanan, kag aton mga kalapasan. Pinaagi sa pag-shift sang aton focus, sa aton panglantaw sa palabuton kag sang aton mga handom dira kay Kristo sa pagpadayon nga may bag-o nga
pagkilala sang aton purpose, aton katuyuan nga yari kita diri sa sini nga kalibutan. May sense of hope kita sa pagkabatod kita may buhi kag may bulahan nga paglaom dira sa kay Kristo Jesus. Now sa sini nga mga bersikulo nga aton ginatun-an, madamo pagid sang madugang sang balahan kasulatan ilabi na gid sa Psalms, no, nga nagahatag sa aton sang mga pagtudlo, mga paggiya kag pag-palig-on, pag-encourage agud nga kita magapasaylo sa aton kaugalingon. Pinagi sa pagtuon kag sa paghuna-una o kung pagpamalandong sa sini nga mga pagtulunan, makakita kag makaangkon kita sang kusog kag sang kaalam nga aton ginakinahanglan sa pagpasaylo sang aton kaugalingon kag kita maga-move forward pinaagi sa pagtuo. Isa sa mga kamatuoran nga makapalig-on sa aton nga kabuhi nga makapasaylo kita sa aton kaugalingon amo ini nga inang gugma sang Ginoo wala sang kondisyon. God's unconditional love amoy na ang dalan, ang banas agud nga kita makapasaylo gid sang aton kaugalingon. Ang Dios gani nga perfect kag matarong nagapasaylo sa aton. Kita nga maluya, makasasala, masinalaypon, hindi kita makapasaylo sang aton kaugalingon. Siguro magabay sang isa nga hindi na kita kinahanglan nga maglakat sa proseso sang pagpasaylo sang aton kaugalingon kay wala man na makita sa balahan kasulatan. Kita ginpasaylo kag nakabaton kita sang kapatawaran o kung kapasayloan sang aton mga sala pinaagi kay Ginoong Hesus. Hindi bala matuod ini? Ang pag-release, ang pagkuha, ang paghaboy sa aton kahuy-anan kag sa aton pagkasalan, wala ina naglibot sa aton abilidad sa pagpasaylo sa aton kaugalingon. Ang aton nga kahilwayan sa mga strongholds nga ginagamit ni Satanas agud nga butungon kita paidalom, agud nga hawiran kita, agud nga hindi kita maka-move forward, no? Aging pasalig na diri sa balahan kasulatan nga ang Ginoo nagdaog sang sala, sang gahom sang sala, nagbuntog, nagpierde sa kay Satanas nga among nagaakusar sa aton sa tubangan sang trono sang Dios. Abyan, pasaylua ang imo nga kaugalingon. Padayon ikaw sa paglakat nga may bag-o nga panghuna-una kag palananawon, nga may paglaom kag masanag nga palaabuton. Kay kun lukluk lang kadira sa imo kaugalingon, magpungko, magpanampuay, kag magbasol pirmi sa imo kaugalingon, hindi ikaw makapadayon sa imo espirituhano nga pagkabuhi. Sa pagkamatod, isa ina ka ebidensya sang bugal. Ang bugal nagatudlo sa aton nga kita perfect, nga hindi kita makasayop. Kag kun makasayop kita, hindi kita kapasaylo sa aton nga kaugalingon. Kinanglan may ara nga kasubo tungod sa aton nga mga kapaltahan. Pero ina nga kasubo, kinahanglan magadulong sa aton sa paghinulsol. Kag niyan ang kapatawaran o kon ang kapasaylohan halin sa Dios aton mabaton. Ang aton nga kasubo, kinahanglan aton ihaboy. Casting all your care upon Him, for He careth for you. 1 Peter 5:7.
Sa Isaiah 53:4, sa pagkamatuod, siya ang nag-antos sang mga kasakit kag mga pag-antos nga para kuntani sa aton. Abi naton ginsilutan siya sang Dios tungod sa iya mga sala. Pero sa pagkamatuod, si Ginoong Hesus nag-angkon sang imo kag akon sala, kag bisan pa sang silot sang aton nga mga sala. Nga kita ang magapasan sinang silot o kon ang paghukom sa aton nga mga sala. Kay ginangko naman ina ni Ginoong Hesus. Kinahanglan nga sa pagkamatuod magakasubo kita o mahuya kita. Pero inang kasubo kag kahuyanan, kuntani magadulong, magatulod, magadaldal sa aton sa pagpalapit sa Dios. Kag nagsaad man siya nga siya magapasaylo sa aton nga mga sala. Hindi kita makaluwa sa aton kaugalingon gikan sa sinful habit o kon sa aton mga bisyo, sa aton lang kaugalingon nga ikasarang. Tungod kay ang Ginoo nakakita sini, ginhatagan niya kita sang balaan nga espiritu. Kagang balaan nga espiritu, gintawag siya nga comforter, siya manuglipay naton. Siya aton encourager, siya upod, nagatupad siya sa aton. Kag makahamboy, makatugyan, makasalig, kag makasalig kita sa iya. Para sa kusog, agod nga batuno naton ang kapatawaran nga halin sa Dios. Tungod kay ginpasaylo, ginpatawad kita sang Dios sang aton tanan nga mga sala. Pasaylon ta ang aton kaugalingon. Let us move forward and let us move in faith. Pinaagi sa balaan kasulatan, nahangpa naton nga may mga kapasayloan. Duha ka klase sang kapasayloan. Inang kapasayloan sang aton nga mga sala, kag ang kapatawaran o kung kapasayloan nga aton i-extend sa iban nga mga tao. Diri bala sa Colosas Kapitulo 3, versikulo 12 kag 13, nagasiling sa English. Therefore, as God's chosen people, holy and dearly beloved, clothe yourselves with compassion, kindness, humility, gentleness, and patience. Bear with each other and forgive one another if any of you has a grievance against someone. Forgive as the Lord forgave you. Kamo nga mga pinili sang Dios, ginhigugma niya kamo kag ginpain para sa iya kaugalingon. Gani magmaluluyon kamo, magmabinuligon, magmapainubuson, magmalulo, kag magmapinasinsyahon. Magmabinatason kamo sa isa kag isa, kag magpinatawaray kung may pagdumot kamo sa isa kag isa. Ano ang rason? Kay kamo ginpatawad man sang Ginoo. Agod nga matuman nimo iniabyan, kinahanglan una pasaylo nimo ang imo kaugalingon. Pinaagi sina, ikaw magamaluluyon, ikaw mangin mabinuligon, mapainubuson, malulo, mapinasinsyahon. Magabatas ikaw sa iban, kag makapasaylo ka man sa iban. Silinggani sa Efeso 4:32, sa baylo, magbayo kag magmalulo kamo sa isa kag isa, kag magpinatawaray kamo pareho sang pagpatawad sang Dios sa inyo paagi kay Kristo. Siguro nagakinahanglan kita nga panikasog pinaagi sa bulig man sa atong Ginoo nga aton mapakita ining
kapatawaran nga aton na eksperyensyahan sa aton nga mga kabuhi. Angay dapat kag kinahanglan nga ikaw magpasaylo sa imo kaugalingon. Sa amo nga pagi, ikaw man makapasaylo sa iban nga mga tao. Siguro abyan may mga nagapugong sa imo nga pag tinad, pag lakat agud nga manginhamtong ikaw sa imo espirituhanon nga pagkabuhi. Isa sina, wala gid ka kapasaylo sang imo kaugalingon. Isa sa mga butang nga aton buhaton amo ini, gamiton naton ang mga maayo nga mga pululungon para sa aton kaugalingon. Hindi ka magsiling nga waywaay gid ko. Higko gid ko kaayo. Makasasala gid ko kaayo. Tampalasan ko nga klase sang tao. Kinahanglan gamiton nimo ang mga pulong nga matuod man nanungod sa imo kaugalingon. Ikaw linuwas, ikaw ginpahain, ikaw ginhatagan sang balaan nga espiritu. May grupo sa mga Kristohanon matudtuod nga mga tumulo ni Kristo Jesus nga imo mangin kaupod sa inyo pagpanaw sa inyo espirituhanon nga pagkabuhi. We can learn to be patient when we are learning and don't make the right decision. We can be gentle with our pain instead of shoving our pain away somewhere. If our goal is sanctification and becoming more like Christ, how can we extend compassion toward others and not toward ourselves? Gusto ka nga magbulig sa iban? Siyempre, buligan nimo anay ang imo kaugalingon. Pasayloa ang imo kaugalingon. Kag sa diin ikaw natumba, magbangon ka. Kag hindi ka magpabilin dira, kundi magapadayon ikaw sa paglakat, kag nga magahuna-huna kung ano nga mga butang ang angayan nimo nga pagabuhaton. Dapat nimo pagahimuon sa imo pangabuhi, pag-alagad sa Ginoo, kag sa pagbulig man sa iban nga mga Kristohanon, iban nga mga tao. Kung kita naga-claim nga ginahigugma kita ni Ginoong Hesus, kag nagatuo kita sinang pagigugma ni Ginoong Hesus sa aton, ngano man nga aton pakanubuon, aton hikayan ang aton kaugalingon. Nga hindi kita magpasaylo sa aton kaugalingon. Once you forgive yourself, you have the skill, the ability, and the desire, the inspiration to forgive others as well. Diyos nga balaan, salamat. Nga bisan kami mga maluya, hindi Diyos nun, makasasala, kag mga kaaway, nimo, subong matarong kag balaan nga Diyos. Kami imo ginhatagan sang manluluwas. Sa Roma 5:8, ikaw nag-demonstrate sang imo nga gugma sa amon, nga bisan pa nga kami mga makasasala, si Kristo ang imo bugtong anak nagpanginmatay para sa amon. Busa, o Diyos, salamat sa sining gugma, sa sining kapatawaran, nga amo na baton kag na eksperyensyahan. Kabay una pasaylo na mo na amon kaugalingon. Agod nga may ikasarang kami kag abilidad nga makapasaylo man sa iban. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Okay, Nairel, salamat gid sa imo nga pag-replay sining aton segment karon. Lida Apostol Lucasan, Elizabeth Amantoy Himoto, mayong aga dira sa inyo nga tanan. Kamo bi nga mga viewers para mag-greet na kon kamo dire. Palihog comment man
Kay hindi ko kakita sa inyo kung sino ka mo. Halin diri sa Baay City Fellowship Baptist Church, ako si Pastor Ipaprasakar. Nagasiling ang Diyos magapakamayo sa aton nga tanan. Madamo gid nga salamat. No greater love is known.